Nag-ako ang 3 ka Pinoy nga gin-detain bangod sa ginaligar pagpang-espiya para sa China kung anong mga impormasyon ang ilangan nakuha. Lakip diri ang mga impormasyon nga halin sa identities sa Navy personnel nga yara sa West Philippine Sea tubtob sa mga detalye sa operasyon. Sunog kay National Security Council spokesperson Assistant Director General Cornelio Valencia Jr. ang nadakpan nga mga individual nagatrabaho sa Department of Defense kag sa Philippine Navy. Ginpahayag sini nga ang isa sa nadakpan ang suod man sa opisyal sang Philippine Coast Guard nga amo ang may akses sa importante kag sensitibo nga mga impormasyon. Lakip sa naibalaan nga mga impormasyon sa mga espiya, amo ang operational details kag data kag isang rotation and resupply o control missions kag timings. Nagpamalibad anay ang NSC nga hingadlan ang nagkaladakpan bangod sa national security kag para sa ilaman nga safety. Nagakooperar sila sa buong sa council sa kay Valencia apang ginaprepara naman sa legal department ang mahimo ikaso sa ila. Suno pa kay Valencia, wala nila ginadula ang posibilidad nga may iban pa nga mga Pilipino nga involved sa pagpang-espiya ilabi na para sa China. We do not discount that there may be others, but to say it is widespread is a misnomer. We have also ways of monitoring of what information is not known, what information is known. So we believe the systems that we have established since 2023, when we started all this, is standing up strong. And this is why we were able to get them. The threat of more information, probably yes, but not as significant or widespread in whole of government. The National Security Council spokesperson, Assistant Director General Cornelio Valencia Jr. Ginpanginwala naman sang Chinese Embassy nga mayara sila sa mga espiya sa Pilipinas. Gintawag nila ang report nga malisyoso kag himo-himo lang. Suno sa embahada, mayara sila sang prinsipyo nga hindi magpahilabot sa internal affairs ang iban nga mga pungsod. Suno sa embassy, ang pagpagwa sang kaangay nga naratibo nagaguba sa imahe sang China kag nagapagwa nga mayara sang pamahog halin sa ila. Sa piyak sang pahayag sang China, nagpanindugan naman ang Armed Forces of the Philippines nga hindi ini ang unang nga tion nga may kaangay sini nga kaso. May nadiskubrihan man anay ang AFP nga website nga nag-recruit anay sang former members ng AFP agud magserbe bilang consultants kag advisor.